Sa number 5, lalaki Nalumos sa irigasyon, sang bago. Nagpatigay sa search and retrieval operation kag nakita ng lawas sang 53 anyos nga lalaki sa irrigation canal nga sakop sang Puroka, Tapulanga, Barangay Bagroy sa Bago City, mga 7 kilometros ang kalayuon gikan sa iya balay. Ulihi nga nakita ng biktima nga si alias Jonel sa iya balay sa Purok Langka, Barangay Caridad, Bago City, malapit sa irrigation canal, mga launa Domingo sang hapon, Hunyo 14. Apang mga alas 3 Domingo sang hapon, may isa ka bata ang nakakita nga may tawo sa irigasyon bangod may nagalabaw nga kamot. Ugaling wala na ini ma-report sa otoridad tungod abi nila nga nagapaligo lang ang tawo sa kanal. Suno kay alias Joe, tupad balay sang biktima, Lunes nga adlaw, iya kung tani nga updan ng biktima agud magpa-check up bangod sang iya balatian. Apang wala na ini sa iya balay.